Alas 5 na, one Western Visayas na. Alas 5 na, one Western Visayas na. We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. GMA Regional TV 1 Western Visayas. May hapon mga kapuso, ini 1 Western Visayas. Sadsada sa maturan, kagulasan ginadampigan. Ako si Eden Prietos live sa GMA Bacol Station. Magadulong sa inyo sang komprehensibo ng mga balita sa Kabisayan na katungdan. Ako si Caitlyn Revilla live sa GMA Iloilo Station. Mga puso, dugang ang kaso sang Omicron sa variant na detect sa Western Visayas. Department of Health nagpasalig nga bastante sa giyapon ng hospital beds sa riyon, apisara sa mga kaso sang COVID-19 kag dengue. Inigitutukan ni John Sala. Na-detect sa Department of Health ang dugang nga 924 kakaso sang Omicron sa variant sa COVID-19 sa Pilipinas. Sunod kay Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergeri, 906 sa mga bagong kaso ang BA.5 cases. 11 naman ang BA.4, kagpito ang BA.2.12.1. Sa mga kaso sang BA.5, 814 ang nakarecover na, 49 ang naka-isolate pa, samtang gina-verify pa ang health status sang nabilin ng mga kaso. Sa mga bagong kaso, pinakamadamo ang na-detect sa Western Visayas sa diin naglabot sa 265 ang na-detect na kaso sang BA.5. Duwa naman ka bagong kaso sang BA.4 kag isa ka BA.2.12.1. Sa kabugusan, may 268 ka new sub-variant cases nga na-detect sa Rion Sais. Sa pinakauling nga COVID-19 bulletin sa Department of Health 6, 13% sa mga ginatest nga sample sa mga laboratorio sa Rion ang nagapositibo. Yara na sa malapit 191,000 ang total COVID-19 cases sa Rion. Magluwas sa COVID-19 padayon man ang pagsaka sang kaso sang dengue. Sa piyak sininagapabilin sa gihapon nga low risk ang healthcare utilization rate sa Rion, lakip na ang hospital bed utilization. Still at the low risk man gihapon ang atin nga utilization, healthcare utilization rate per our COVID-19, and nagamonitor man kita no sang atin nga mga hospitals when it comes to their dengue fast lanes sa sang ilang man nga dengue wards. Apisar nga bastante pang hospital beds abiso sa DOH-6 sa publiko. Importante lang man na ang atin nga mga symptomatic and mild cases, for example sa COVID, no, are managed atin lang at TTMF per pwede man kung amenable ang ilang mga balay for home isolation. So para ma-decongest ang atin ng mga hospitals. And of course, sa dengue naman niya, if without warning signs, pagpwede lang man siya ma-manage sa an OPD basis. So gina-encourage natin ang atin ng mga healthcare, mga health facilities, no, to classify ang atin ng mga cases so that hindi ma-overwhelm ang atin ng mga hospitals. Sa mga kaso ng COVID-19, 50.20% diri ang mild cases, 43.1% ang asymptomatic cases, kag 6.79% ang moderate, severe, kag critical cases. Upod kay Marvin Lauderes, John Sala, 1 Western Visayas. Mga puso, 32 kama voter application, wala ginaprubahan sa Election Registration Board sa COMELEC sa Bacol City. Punong barangay sa Barangay 19, may panawagan sa COMELEC matapos wala ginaprubahan ang aplikasyon sa mga residente. Yaring balita nga itong gintutukan.
Matapos sa malawig nga linyahanay sa voters registration, natukiban sa Comelec Bacolod nga pila sa mga aplikante nga nagparehistro ang wala gali balay sa address nga ilagin butang sa ginpasa nga dokumento. Sa suma sa Comelec Bacolod, nagdangat sa 32 ka applicants para sa palabuton nga barangay kag SK elections sa Disyembre ang wala nakapasar sa requisitos para marehistro. 41 ka voter applicants ang ginpatawag sa Election Registration Board. Kada man sa maini ang nagbutang sa ilang address sa barangay 19. Apang sa pagpangusisa sa Comelec, wala na balay o kung wala na nagapuyo sa lugar ang maini. Madumduman, gindemolish sa dong malapit 290 ka mga balay sa barangay 19. 500 ka households ang ginrelocate sa barangay Estefania. Desmiado ang punong barangay sa pagdisqualify sa Comelec sa mga nagparehistro para sa SK election. Kada may magparehistro sila, ginambalan sila sa Comelec. Wala na doon yung barangay 19, gindemolish na to tanan. Araw may kondo pa na, may apartment da. Dito, tatlo kabilog apartment. Nagapati si Peramo nga may kapaltahan man sa bahin sang Comelec bangod wala kuno natahagaan sa requisitos ang makabataan nga registrant. Kainsulto, magina siya to sir mo, kay abi mo. Ila na iya free will yung magparegister. And supposed to be kita ganing mga tao, ganing gusto man nato, ganing nga magparegister ang mga tao nga mabilong sa Bacolod. Kag kami nga mga youth, kailan na gina natin magpa-register and then tumandok eh. Kung tumandok ka, lang sa ibang kang barangay pa-registered. Sa bansang Comelec, gamit ton barangay ID, barangay certification, pero ang parents, ato sa pihak, especially the minors, ato sa pihak, when you are a minor, you are still under the custody or parental authorities ang imo nga parents. Kina-question natin ang barangay certification. Ang ginatanaw natin actually sa eskwelahan, gede, kada na natin makita ang tuduod gid nga residensya sa isa ka bata. Nagdaka sa mas over 10,200 ang nagpareiso sa Bacol City. Pinakadako sa Bugos, Ganegros Occidental. Opod Janil Gasilio, Adrian Prietos, 1, Western Visayas. Gin-modify nga LPTRP sang Iloilo City, ginapadasig nga masumitera sa Department of Transportation. Samtang Western Visayas Transport Cooperative, naghingyo sang Provisional Authority sa LTFRB 6, agud maka-augment sa pagbukas sang klase. Inigitutukan ni Zen Kilantang live sa MacArthur Drive, Haro, Iloilo City. Zen? Kate, nag-double time na ang technical working group sang LPTRP nga ma-finalize ang mga ruta sa syudad. Agod, masumite na sa DOTR. Sa subong, nagapadayon sa gihapon ang public consultation. Sigi-sigi ang pagpatigayon sang konsultasyon sang Iloilo City Government sa mga nagkalain-lain nga sektor lakip na diri ang mga transport group sa syudad. Kainasang aga, liwat nga ginsapol sang Iloilo City Planning Office kag Public Safety and Transportation Management Office ang sektor sang transportasyon. Ginapadasig nila subong nga matapos ang modification sa mga ruta sa idalom sang Local Public Transport Route Plan. Plano sang syudad nga ma-finalize na ang route plan kag amat-amat nga malatag sa Agosto 15 sang Technical Working Group agud masumite na sa Department of Transportation. Lakip sa ginatutukan sa gihapon ang mga first town jeepney nga makasulod sa syudad, apang ginahulat na lang nga una maaprubahan ang hinyo sa mga taga-probinsya agud ma-adjust sang LPTRP team ang mga ruta. Ilabi na nga makatatlo na kabeses nga gin-deny sang ahensya ang LPTRP sang syudad matapos nga ginpahanugutan nga makasulod ang provincial jeepney sa Iloilo City. Actually, ang dako man lang isyu ang first town, no, nga ma-accommodar sa sang aton nga city look. So amo nang gidepreparahan naton nga itong ruta sang first town nga if in case worst scenario nga hindi siya ma-approve sa province nga LPTRP, ma-align na mon ang connectivity sang province sa city naton nga kapareho sa natabo sang aton nga pag-implement sang LPTRP naton. Samtang ginhinyo man sang Western Visayas Transport Cooperative ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 6 nga hatagan sang Provisional Authority ang iba nilang kaupdanan agud maka-augment sa pagbalik sang klase. Nahibaluan nga ginpahayag sang syudad nga kulangon ang unit sang jeep bangod yara lang sa 1,600 subong ang jeepney unit nga nagabiyahe. Sa atong mga unit nga waay na registro, nga guay na consolidate, waiting in sila pero ang papeles ara sa LTPRB nga dapat i-renew nato ni na tagaan nila sa special permit or provisional authority nga para ma-renew ang UR kag ma-renew ang ilang prangkisa.
Kate, sa WVTC, sa tiyon nga makarelease ang special permit ang LTFRB, masolusyon na na ang problema sa kakulang sang unit sa City Loop kag hindi naman mabudlayan pa ang mga estudyante sa pagbiyahe sa Agosto 22. Kate? Madamong salamat, Zen Kilantang. Sa banwa naman sa hinubaan, probinsya sa Negros Occidental, duha pila zon sa pagpangluthang. Samtang sa Silay City, lalaki na sa puan patay, kag may las-las pa sa liog. Yaring balitang itutukan ni Aileen Pedreso. Pila zon sa ni John Paul Bautista, 18 anyos, kag Jeremy Katamdan, 23 anyos, matapos matiruhan sang sospek nga ginkilala kay Marlon Kibod, 33 anyos, sa barangay Alim Hinubaan, Negros Occidental. Sunod sa kapulisan, nagbakas ang IC Katamdan upod ang abyan, sang ginbalabagan sila sang sospek kag gintayaan sang pusil. Bangod sa kadlok, nanugid ang duha sa ilang mga abyan. Sabay lumag-arigluhanay, nagbaisay pa ang magtimbang nga grupo, tubtob sa ginggabos ang sospek ang iaarmas kagintiro ang mga biktima. Nagpalagyo ang sospek matapos ang krimen, samtang padayo naman nga ginabulong sa ospital ang mga biktima. Isa kabangkay sang lalaki ang nasapuan sa barangay Mabulak, Silay City. Ginkilala ini kay Steven Placido Abalayan, 20 anyos. Sa pagpangusisa sang kapulisan, may pilas ang pagbuno sa ilok, kaglaslas sa liog ang biktima. Tigayo naman nga nadakpan ng suspect naging kilala kay Gerald Superficial. Posible daan nga hiligot-anon o kung mistaken identity ang kausa sang krimen. Padayon pa ang imbestigasyon sa Silay City Police sa insidente. Patay ang 68-anyos nga si Aurelio Artos matapos mabungguan sa motorsiklo nga ginamaneho ni Levi Mahinay, 20 anyos, sa highway sa barangay Damgoy, EB, Magalona. Suno sa kapulisan, nagatabok sa dalan ng tigulang sang masugata sini ang nagapadulong ang motorsiklo. Pilas sa ulo ang gitnunaan sang kamatayon sang biktima. Magapangatubang sang kaso nga reckless imprudence resulting to homicide ang rider. Upo Deruel Banggoy, Aileen Pedreso, One Western Visayas. Isa sa mga crew sang barko nga nagsadsad sa batuhon nga bahin sang Isla Ibon sa Banwa sang Concepcion, Iloilo, posible nga natulugan suno sa PCG Iloilo rason sang aksidente. Pila ka mga pasahero ginpili na lang ang magbalik sa Port of Iloilo. Si John Sala nakatutok. Nagapaday ng imbestigasyon sa Philippine Coast Guard Iloilo, may kaangtangan sa pagsadsad sa MV Filipinas Cebu sa kadagatan nga sakop sang Igbon Island, Concepcion, Iloilo. Sa pinakauling nga datos na nakuha sa PCG, naglabot sa 279 ang kabilugan nga numero sa mga pasahero, kag 37 naman ang mga crew sa barko. Nagbulig ang Concepcion LGU tag dumalahan sa barko PCG kag pila ka mga pribadong individual sa mga na-stranded nga pasahero pinaagi sa paghatag sa pagkaon kag ilimnon samtang nagahulat nga ma-rescue sa barko. Pasado alas 3 kahapon sang hapon sang nag-abot ang sister ship sa kumpanya nga nagsugat sa mga pasahero sa diin 270 sa Makine ang nagdiretso pa Cebu samtang siyam naman ang nagbalik sa Iloilo Port sa kayang BRP Pangalaw sang Philippine Coast Guard. May mga initial na report lang nga nagagawa nga ang duty option once naghatag sang command sa helmsman or sa timonel either na idlip or wala yan abatian ang order ka duty on once. Sino kay Commander Bilarmino, base sa ira initial ng investigasyon, posible nga natulugan ang timonel rason nga nagtalang ang direksyon sang barko kag nagsadsad sa batuhon nga bahin sang isla. Ginhold sang PCG ang mga crew sang barko samtang nagapadayon ng ila investigasyon. Nagapabili naman sa lugar ang passenger vessel. Ang Maritime Industry Authority naman ang magdetermina kung sarang sa gihapon nga magbiyahe ang nasambit nga barko, depende sa kadakoon sang danyos nga natugas ang pagsadsad sini. Kasi meron siya po na suspension ng passenger ship safety certificate. Ito po ay inisyo ng Marina habang hindi pa nalip ang order ng Marina, hindi pa i-allow ng Coast Guard na magbiyahe ang... Pagklaro sa PCG, wala sang oil spill sa lugar, gani hilway ang mga manugpang isda kag mga residente nga magkuha sang isda o kun maligo sa dagat sa dinagsadsad ang barko. Upuod kay Marvin Lauderes, John Sala, One Western Visayas. Presyo sa pila ka mga panakot sa mga merkado sa Bacol City, padayon ang pagsaka. Yaring balitang itutugan ni Aileen Pedreso.
sa pagsaka panaog sa presyo sang produktong petrolyo, hindi man magpaulihi ang presyohan ng isang pila ka mga nagapangunang nga panakot diri sa bagsakan sa Libertad Public Market sa Bacolod City. Kaangay sang sibuyas, halin sa 80 pesos ang kilo, karon nahimo na nga 130 pesos. Nagtaas man ang presyo sang patatas sa 80 pesos kada kilo, halin sa 60 pesos. Suno pa sa mga manubaligya, dako man ang gintaas sa presyo sang kamatis. Kung sa una, tag 30 pesos lang ang kilo, karon yara na sa 60 pesos. Ang kamatis, good ma'am? Anong rason nila tanaw natin may nagtaas? Pungod guro sa ano sa gasolina, kay masaka ang ano mo, ang bagahe. Oo, kulang sa supply, ang magina. Pungod sa mga fertilizer, mahal pagid. Dugang pa sa mga manugbaligya sa merkado. Manug isa na kasi manang wala sang supply sang white onion nga isa man sa mga tuman nga nagmahal. Kung sang unang babakal ini sa 100 pesos kada kilo, subong naglabot na ini sa masobra 200 pesos. Si Manong Joe, bangod isa na kuno kabulan nga wala na ganubo ang presyo sa mga balaklon. Ginapili na lang sa suki sini magbakal. Agud makaayo. Dugla barato sa sang sa iban. Nagapabili naman ang presyo sang carrots, pidada, kag repolyo. Upod Gerwal Manggoy, Aileen Pedreso, One Western Visayas. Yaring dapat bantayan sa nabilin nga duwa ka episodes ang Love You Stranger. Magakabalaka san dahil Rain kag Apple kag magatuyo sila nga tawagan si LJ. Magakitay san day LJ kag Javier, bangga naman sila ni Tristan. Samtang paday ng konfrontasyon anday Ben kag Alfie, guyuron siya ni Ben padulong sa library. Sa library, mag-atubangay sanday Ben, Tristan, LJ, Alfie kag Javier. May gatuad si Ben sa grupo. Kung ano ini, tutukan sa Love You Stranger sa GMA Telebabad pagkatapos sang bolera. GMA Regional TV 1 Western Visayas. Opisyales sang Barangay Boulevard Molo naghingyo man sang presensya sang kapulisan matapos ma-monitor nga naga-intra na sa ilegal nga droga ang mga menor de edad. Pagpahamtang sa mga pulis sa lugar, hindi pa kinahanglanon suno sa ICPO. Inigitutukan ni Zen Kilantang. Matapos nga gindeployan sang Iloilo City Police Office ang Barangay Bacau Manduriao kag Tanza Esperanza City proper, luyag man nga maghinyo ang opisyales sang barangay sa Boulevard Molo sang police personnel bangod sang impormasyon nga may pila ka mga menor de edad ang nagaintra na sa ilegal nga droga, ilabi na nga may mga nagakadakpan sa boy bust operation. Nga ko nga isa na apat lang ka pulis yan, hindi mo duwa mas tambay maupod di rubing duwa. Hindi mas lang dambo yung pulis kinalan din sa ako na. Magkinalan lang may aralan lang pulis nga maubay sa akong tanod. Siyempre, isa may magasulod man di kong kesa. Nalangalang man tanod ko magsita sila. Kaya base kung may mga armas, malang malain malang ila pamatian. Hindi ka na malain malang paganggop nila. Siyempre, hindi tayo naman siguro may mga armas man ang mga kwan mo, intra-illegal ni. Magluwas sa illegal drugs, ginamo sa mga pamatanon ang ginakabalakaan sang pumuluyo. Mas mayo, hindi ang may police stand, hindi kay paesab. Isa, ganun lang sa nais lang, hindi ang kutilyo, kakwan, bot. Matauhay, huwag gamo. Eh, dugay-dugay, inaway, dugay-dugay, gabuyay. Ginpayag naman sang Iloilo City Police Office nga hindi pa kinahanglan sang deployment sang police ang lugar, ilabi na nga masarangan pa sang barangay ang problema. Apang magapatrolya ang kapulisan sa lugar, agud mag-augment sa mga barangay tanod. I-augment lang sang police naton from Molo para magbulig. So amo na lang na dira, kay dira man lang ang concern tang problema eh. Kag kaya man siya sang detail lang or sang augmentation lang may pa-duty lang kita sa certain nga portion or area sang barangay. So very impractical man as of the moment nga ibutang tagito ang like almost mga 20 gid ka mga personnel naton. So gina-evaluate man ka gina-reassess kay kinanglan manihar ta man sang maayo ang aton nga mga personnel. Kaga isa pa hindi man kita amugid na ka sufficient gid. Upod Carmel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.
Mag-utod sa Talisay City, Negros Occidental, handom nga makapadayon sa pag-eskwela, apisar sa kabudlay sa pangabuhi. Ining RTV Presents ni Aileen Pedreso. Saksi ang talaklaron, malutak, mabato, kagmasiot ng alagyan nga ini sa nabukid nga bahin sa Mount Pulakpulak, Talisay City, sa sakripisyo nga kinahanglan agyan sa mag-utod ni John Ray, pulo katuig, kag Jerry Amakan, 14 anyos. Agun makakadto sa eskwelahan, halos 6 kakilometro ang kinahanglan lakton sa mag-utod agun makaiskwela. Sa ining hayob-hayob sa nabukid nga bahin sa Barangay San Fernando, naga-star Sunday John Ray kag Jerry. Wala sang madamo nga gamit, kag ginapasalamatan na lang sang duha ang solar panel nga naghatag kasanag sa ilabalay. Mga manok lang ang kaupod sang duha. Wala sang ginikanan nga nagaatipan sa ila. 3 na katuig na nagtaliwan ng ilaamay, samtang wala naman sila sang komunikasyon sa ila Iloy. Ako lang isa mapulid eh. Pag abot balay mo, nag-ubo na. Matigang. May mga tiyon gani nga hindi makasulod sa klase, bangod sa kabudlay sang alagyan. So na, ang sila ko, basa pa kapuli, balo na makaputi, pastik. May kaputi lang nga yan, malakat isla niya. Wala mistra, balik eh. May duha pa kasapa nga kinahanglan tabukon sang mag-utod para makaiskwela. Sa pihak sini, nagapangibabaw sa gihapon ang pagpanikasog kagkabakod sa magulang nga si Jerry, nga salamharon nga edad, pasan na ang mabugat nga obligasyon, agud maka-income, nagapamitlag ini sang kawayan. Una yan ang napatay baba ko nga, mandudugay ko yan, hibi. Subong may naman. Mag-grade 5 na si John Ray sa pagbukas ng klase, samtang mag-grade 7 naman si Jerry. Di ba kung lugan eh, kung paano, kung makaano, baka balula dan to, eating sa gida ka no, yung jargon ang blue ba? Dito eh, akong support to, 600 pang to. Kaangay sang magulang, luyag man ni John Ray, nga may bag-uman kunta ni ining uniforme sa pagbukas ng klase. Mga short, tama mga puti. Wala naman napunggan sa mga manunudlo sa San Antonio Elementary School nga mangin emosyonal sa sitwasyon sang mag-utod sa ila pagbisita sa lugar. Amo na gina-encourage ko man ang amon mga upod nga buligan si John Ray kag si Jerry. Kay lain gid man ang feeling nga magbulig ka. Sa pag-umpisa sang klase, kuntani mangin inspirasyon ang mag-utod nga John Ray kag Jerry nga apisar sa mga kakulangan. Kagkabudlayan, wala sang makapugong sang tawo nga naghahandom nga makatapos sa pag-eskwela kag malabot ang mga handom sa kabuhi. Upod kay Ruel Bangoy, Aileen Pedreso, WON, Western Visayas. Mga naglapas sa illegal quarrying sa probinsya sang Iloilo, nagdangat na sa masobra 200 sunod sa PGENRO. Ining itutukan ni Darren Marie Sarmiento. Sa first semester pa lang sa 2022, naka-record na sang 200 size ka mga illegal quarry violator ang tingob ng puwersa sang PNP, PGNRO kag Task Force Overloading. Masamay nga mga violasyon ang overloading kag misdeclared vehicles nga ginagamit sa illegal quarrying. Amounting to sulos mga 600,000 nga fines collected because of this violation. And ang mga top scorer ta sina di amo ang nagakadakpan sila sa Tigbawan, sa Saraga, kag sa Kalinog. Sinupa sa PGNRO, may pila pa ka mga permiting nga sa lawayon man, kag mismo sila pa ang naga-over-extract sa quarry sites nga sa Masami. Peligro ang dala, hindi lang sa Durang Manggad, kundi pati sa komunidad. Kung mag-over na gani, ang aton mga talamnan, ang aton nga mga humayan, maisanta, kantuan sa tubig na, kahit sige ab-ab, kantus kilid. Pero kung insaktong operation, madirect ang water nga sa center lang. Patagpan ni Attorney Buiko, kung responsable lang ang mga nag-aquary, makabulig pa ini para mabuligan ang sitwasyon sang suba sa probinsya nga hindi makahalit sa tawo. Actually, ang sand and gravel, kung insakto lang ang pag-operate nila, mabuligan ni ang river nga madirect nga sa tunga lang, hindi siya sagad kasabya sa embankments. Kung hindi magsabya sa embankments, safety ang mga pumuluyo sa kilid sa pangtang. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, WON, Western Visayas. Pila ka mga negosyante nagreklamo sa ginapasuni pag scam sa ila sang babae nga nakilala online ba o mga high-end nga cellphone nga ginpang order wala ginbayaran matapos nakuha. Yaring balita nga itong gintutukan.
Sa edad niya 21 anyos, gina-apply sa fourth year entrepreneurship student kay si Eugenie ang iya mga natunan. Butang, nga sa sulod sa duha ka tuig, nakapundar na inibalay, tinaagi sa pagpautang sa mga high-end niya cellphone kay gadgets. Apang sangdamlag lang, si Eugenie ginapahayag na intuan sa isa ka babae nga iya lang nakilala online. Ang panawagan ko lang gid sa publiko nga tani mabuligan lang gid kami sa pulisya nga madakop ini nga babae kay sobra na gid guro milyon na niguro nakuha iya sa mga tawo. Naganyat kuno ini bangod daw may kaya man ang iya ka transaksyon. Anong ka high-end cellphones ang nataban sa ginapasuni scammer nga nagabalor sa masobra 300,000 pesos. Ang modus ang ginareklamo. Nagapangita ini seller ukon nagapautang cellphone online kag iya ginahaylo nga siya ang pautangon bangod may ara kuno sure buyers nga makuha sang items. Sang nabato ng items kag ginamatamatan bayad ang down payment. Indi na ini makontak. Tumalag sahon na kun magreply, tubtob madamon na rason nga indi makabayad. Nakibot na lang ko nga daw nagligid na siya gulpe nga nagamba na siya nga mami na scam ko sige ko nga ana paano ka na scam kay upod updanay kami hatag to sang item mismo mo sang unit. Matapos inpost ang tagreklamo ang iya malain eksperyensya, nahibaluan sini nga hindi lang siya kundi 20 o kung posible sobra pa ang nabiktima sang ginapasuni scammer. Grabe, gigiraso niya, ginakastigo siya kung ano amuni-amuna. Natural, kahit siyempre pa, hindi siya pagkastigo sang iya amay, kay tungod nga siya ginahimo, yan abala, mga kigidman. Tiyan mo na eh, tiyan kong madak, wala siya gapanugid sa akon kung di taga-dee, taga-dee ni Amiga, wala mi siya gasugid kung diin siya gaubra. Pila sa ila ang napasakan ng kaso sa kapulisan kag NBI. Kahapon, upo ng barangay, ginpanulungan sa mga biktimang balay isang ginareklamo sa barangay Mandalagan, apang nangindulaan na ini. Iyon na nila, hindi git sila mag-report. Amo na ka na nga siling ko, hindi ko sino, i-report nyo lang bala, i-report nyo lang di, kay para makuwanta, mapaluwak na na, sino na matunto na, di mo sina. Panawagan sa otoridad sa mga posibleng na biktima pa sa ginapasuni scammer nga magpasaka na sa reklamo. Upod kini nga Gisilio, Adrian Prietos, Juan, Western Visayas. Makita sa video nga ini ang paghangkatanay kag sauli paglabutanay sang duwa ka mga babae nga ini. Sa isa pa ka video may duwa man kay imbolbado nga mga babae ang naganitanay sang buhok, ang isa na yudyoran pa kag naubahan pa sang t-shirt. May mga tao nga makitaan sa video, apang sa baylo nga paunta ton ang mga imbolbado, kaangay nga naga-cheer pang mga ini kag naga-video. Nahibaluan nga natabo ang ini nga insidente sang nagligad nga semana sa Pastrana Park sa Banwa sang Kalibo, Aklan. Sa ulihi nakilala mga imbolbado sa insidente, pila sa ila mga menor de edad pa. Ginpatawag ang mga ini sa barangay Subong man sang Kalibo Police. Sa pagpangusisa, ginpahayag sa mga ini nga kaangay nga hampang-hampang lang ang natabo. Nangako man na maini nga hindi na ini pagsuliton. Do teleserye ba? Are yari naman ang mabalantayan niya eksena sa top rating adventure series ng GMA ang Lolong. Igabili ni Karina kay Lolong nga proteksyonan gid si Martin batok sa mga bansoon. Testingan ni Donna nga suhulan si Lolong para mahibaluan kun sa diin si Karina. Samtang liwat nga mag-atubangay sanday Karina kag Donna pero sa siningation mas maisog na si Karina. Mag-atubangay naman sa labing unang ation sanday Armando kag Dakila. Ano ay hana matabo? Tutugan sa Lolong sa GMA Talibabad pagkatapos ng 24 oras. Temporary road closure ipatuman sa Hibaw-an Norte, Mandurriao, humalin Agosto 11, tubtub 14. Halina alas 7 sa aga, tubtub alas 5 sa hapon nga pasiraduan ang dalan. Magapatigayan sang rerouting ang Public Safety Transportation and Management Office sa ginakayong flyover sa Hibaw-an. Ginpangabay naman ang mga motorista kag riding public nga mangin mahinalungon sa pagmaneho. Makapugso para sa aton nga lakat sang panahon, padayon nga ginamonitor sa pag-asang tropical storm Mulan sa gwa sang Philippine Area of Responsibility ukon PAR. Ulihi ini nga nasiplatan 1,225 kilometers west sa extreme northern Luzon. Ang Western Visayas ang padayon nga makaeksperyensya sa magalumon nga kalangitan, lapta-lapta nga pag-ulan, pagpanaguob kag pagpangilat, tugas ang southwest monsoon, ugon habagat kag localized thunderstorms. Mahinay tubdog kasarangan ang hangin kag balod sa rehiyon, habagat man ang nagapekto sa nakatungdan nga bahin sa Luzon. Atensyon sa mga maimon, aton sipad siparon kung sinong imunan, lalaki o kon babayi. Babae siguro, ma'am. Naaman.
At kuan ma'am, makita lang siya na may kasabay na kakwintuhan lang, magsilos na agad sila. Hindi man siguro mali man nga magsilos ang isa ka babae kung may ginahimo nga sayo pang isa ka laki, di ba? Hindi lang pagtistingi ang hiposon nga babae, hindi makaprangka nga nagabalingaso na gali ang balatyagon. Hindi ko magtagad, magila ko, magtulo akong luha. O nagsilos ko, pero dili ko makavoice out. Gani ang iya solusyon? Kung nalang magtrabaho pa, basta matago lang siya sa bahay. Binukot si Mister. Pero mapati ka mo nga may brusko nga siloso? Oo, simple siloso. Kiko kaya ang babae na ko nga. Siya rin akong forever. Ikaw na eh. May nagasiling man nga ang pagpangimon tungod insecure. Siling kabi nga silosa, ginasilosa naman lang siguro ang isa kabagay nga low eyes ay mo bala makita sa imo mata. Pero indayhan, ma-insecure ang mga eba kun ini ang kuminto sa mga adan. Driver ka damo yap sa iro mga chick. Mayolan ako ng sa iro mo gamama kati sa imo to wala na niya. Pero kung mga gwapa kag do si City, okay. Kami ha, gapay mo yung lang kami ha. Kung may ara dyan sa pwede. Ini isa ka adan, aminado, nagbalik soltero sang nadihado. Wala, nag-asawag yung kwata sa siman. Sa punto de vista kung sino ang grabe kung mangimon. Ang memon ang laki, ang kakig niya daw tago. Pero ang bayo ay mago agad. Mangaway kin. May ara man nga wala damo explanation. Basta lang mas maimon ang babae. Ang pagkasiloso o konsilosa pagpakita kung sinong imunan, lalaki o kon babae. Dang pagpatami kaysa sobra maabot gid ang chimpo nga pagkakalison ina. Ini ang GMA Regional TV 1 Western Visayas. Mga puso, ginkumpirmar ni Negros Occidental Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang nga ginrekomendar sini kay Governor Eugenio Jose Lacson nga i-activate ang Provincial Infectious Disease Advisory Committee o CONPIDAC para hugot nga mag-monitor sang monkeypox. Sunod kay Tumimbang, subo nga simana na talana ang dialogo sini kaupod ang komitiba. Mayor nga katuyuan sa pag-activate sang PIDAC amo ang mapahibalo kag matunduan ang publiko angot sa nasambit ng balatian. Gingklaro sa Provincial Health Officer nga ini ang tikang lamang sa probinsya kag wala pa sang may na record yung kaso sang monkeypox sa Negros Occidental. Libre nga training kag exhibit ginpakigbahin sa publiko kadungan sa ika-31 anibersaryo sang BFP Bacolod City. Ini gitutukan ni Eileen Pedreso. Ginasaulog sang Bureau of Fire Protection Bacolod ang ika-31 nga anibersaryo sini sa isa ka dako nga mall sa Bacolod City sa tema nga bumberong makabayan, modernong serbisyo alay sa mamamayan. Kadungan sini isa ka fire square ang gibutang sang BFP Bacolod sa venue sa diin ginbuksan man ang libre nga training kag exhibit sa mga kabataan nga luyag maeksperyensyahan ang mangini isa ka bumbero o kun firefighter. Siyempre, pinaka-importante diyan pagkasama natin ng mga kids para rin ma-experience nila on how to be a firefighter. Luyag ipakigbahin sa BFP sa mga kabataan nga pisaros ang ilalamharon nga edad, mapukaw ang ilabalatsyagon sa pagbulig sa iban. Gintudloan man sila sang simple nga pagtapna sang kalayo, pagsaka sa hagdanan, kagkalat nga kaangay nga nag-rescue sa isa kasunog. Ma-equipments man nga gin-display kag mascot nga naglingaw sa mga kabataan. Ang iloy nga si Michelle, wala ginpalipas ang ini nga event para ma-experience ang iya mga kabataan. Although happy gito kay though they are as if they are living their dreams. Luyag man ipakigbayin sang BFP Bacolod sa ila anibersaryo ang maayo nga serbisyo sa mga pumuluyo sa tiun sang emerhensya. Upod kay Ruel Banggoy, Eileen Pedreso, 1 Western Visayas. Meta o kung Facebook ginklaro nga live shopping tool lang sang FB ang kakson. Gani live selling sa Pinas nagapadayon. Online seller ginpatpat ang bulig sang live selling sa iya negosyo. Inigitutukan ni Darrell Marie Sarmiento.
Mind cream for 100 pesos, good as new. Ginkakibot sa mga online seller ang anunsyo sang Meta ukon Facebook sang damlaglang angot sa live selling sa FB. Ang pagpati abian ay isang tanan, untat na ang ila sini palangabuian online. Apang, paglaro sang Meta Company nga nagapanag-iya sa FB, live shopping tool lang sang FB ang kakson. Ang feature, hindi man kuno gani applicable sa pungsod Pilipinas. Gani, live selling sa FB, pwede pa kuno ibirada. Libre na renta, magkakatalo na lang kuno sa styles ang pagbenta. Pwede check out ng consumers, real-time pang answers. Mansig pamain, pati unti-un lang, instant, ubus dayon ang balaligya. Pila lang ini sa benepisyo nga dalas ang online o kung live selling sa FB. Mas nag-expand ang akon nga market. Makita nila ba lang mga item, kung ano, gitang itsura kang item sa live selling. Wala siya ka expenses sa live selling, kaya syempre, ala lang man internet lang man ma-provide mo. Gani si Cristel nga todo kayod magpamain sang balaligya sa FB. Manugunan gid kuno in kaso hindi na pwede magpamain sa FB. Disappointing gid sa feeling pa lang nang syempre isa na sa mga help kong para sa muna pangabuyan muna pa lang live selling. Bisan pa rush sa gihapon ng racket sang live selling online. Gin amat-amat naman buksan ni Cristel ang iya sini physical store kasunod sang paghalog sang quarantine restrictions sa pungsod. Muna syempre damo expenses damo balayran sa physical store, so muna ganin experience kuman kay syempre damo na ganin balayran kag ibagit ya kung ga live selling lang kay syempre muna ganin Facebook lang pero dasig pala ma naibaluan nga tiun gid sang pandemya sang nag-uso ang pagpatigayon sang live selling sa Facebook. Upod kay Hans Disierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas. Mga puso, for sure malingawi kamo sa istorya sang kabuhi sang viral Antikenya graduate nga naghimo sang bouquet human sa bow resibo sang remittance center. Ipakigbayin sa aton buwas si Giselle Filioni kung paano ginbuliligan sang iduha ka mga utod ang iya tuition kag mga balaidan sa eskwelahan tubtob na pag-graduate siya sa college. Mabiliban kamo sa kabakod ni Ma'am Neva Flores, public school teacher kag iloy nga nagasuprer sang sakit niya cancer. Lantawunta ang paghimakas niya sa pagtudlo sa mga estudyante sa pihak sang ginabat siya sa lawas. Hibaloon taman kung paano niya ginabatuan ang sakit pinagi sa hugot lang ng pagtuo sa pagbuot sa makaako. Sa besok, kilalahon tang artist sa likod sang bagong esatwa ni Dr. Jose Rizal sa Banua sa Murcia. Ipakigbahin ang Reyno Maghinay kag Edney Espadilla ang proseso sa ila paghuman sa esatwa pati na ang iban pa nila ng mga obra. Inatanan, bentay buwas, Agosto 11 sa Jimmy Regional TV Early Edition, alas 8 sa aga pagkatapos ng unang hirit. Mga kapuso, mahimo niyo malantaw ang ininga episode sa GMA Regional TV official website sa www.gmaregionaltv.com. Pwede man mabisita kag-i-click ang subscribe button sa GMA Regional TV official YouTube channel para sa mga updated nga balita. Kag sa aton mga kapuso diri sa Western Visayas, kag subuman sa aton mga kapuso abroad, madamo gid nga salamat sa pagtuto. Mga kapuso, mag-isa kita kag ibaloon ang mga balita tungod local news matters. Ako si Caitlin Revilla, nagahatag importansya sa mga balita lokal. Sa ngalan sang bugos sa puwersa sang One Western Visayas News Team, ako si Eden Prietos, buong puso para sa Pilipino.